Dumaan na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Opo naton sa sinikaron nga mga tinion naton siningaw Daily Draw winner. First Daily Draw winner naton subong adlaw taga Barangay Boulevard sa distrito iya sang Molo iya sininga proof of purchase Sunsilk shampoo. 53 anyos si Ma'am Edna Alejandro. Ma'am, maayong aga. Aga man. Do medyo bitin ang kalipay ni Mamaw. Winner sa 500 pesos cash kag Orocan nga balde nga may unod sinisang grocery goods. Ma'am Edna, palihog ko isip sang imo sini nga cash prize. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Ma'am Edna 500 pesos? Gamiton sa sulod sang balay kag ipamakal naman sang mga proof of purchase. Okay, igamiton sa sulod sang panimalay kay bakal sang proof of purchase kay man. Sa December 23 grand draw na kag dalag ko pagin nga mga papremyo nagaulat sa aton siniya nga mga tag palasakop. Ano nimong 500 na pamangkot ko nagali no do liro-liro subong ang paminsaron ko. Do ako pa yang mas excited sa kay Ma'am Edna sa pagdaog. Ma'am, batuna ara pagid ang dugang nga premyo ginatag si Bombo Del Mar. Daw alang kay Bombo Del Mar ang isa ka balde. Wow. Na-check mo na kagina, ma'am, kasi kung may ko ada si ang pansit kumiya kay do paborito na ni Bombo Del Mar ba sige mo hina niya na wala. Okay na. Ma'am, anong imo sining mahambal? Madamo gid nga salamat bangod isa ko nga mapalaron nga nagdaog sa 1 to Panalo Part 23. All right. Agdaman to mga taga Boulevard Molo nga magpasakop man sila para nga pareho mo magdaog man sila, ma'am. Ginaagda ko gid ang tanan sa Barangay Molo Boulevard, ilabi na sa malabutan sining waragwagan sang Bumbu Radyo. Ginaagda ko kamo tanan sa pag intra agod nga sa masunod kamo naman ang magadaog kapareho nakon. Basta Radio, Bombo, Star FM. it's all for you. All right, congratulations sa Ma'am Edna, no? Congratulations kid sa mga nagapamati dira karon nga nagalantaw sa Facebook Live. Ano pang ginaulat nyo? Hulog na sa madamo nga entries para pareho ni Ma'am Edna kamo man ang masunod sini nga magadaog.